This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginmandu ni Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa imbestigasyon angot sa pagpangastigo sa mga bouncers kag iban pa nga staff sang Drink SLS Bar nga nahamtang sa Festive Walk Mandurriao sa nagwaras nila nga customer. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Jack Kunlo, ang head sang Public Safety and Transportation Management Office sa PSTMO, ginpahayag sini nga gin-forward sang alkalde ang video sa iya kay ginmanduan nga magpatigayon sang inspection sa bar kag himaloon kung ano ang natabo. Suno kay Kunlo, ang katungdanan sa mga bouncers amo ang pagpacify sa mga imbulbado tion nga may nagakatabo nga kinagamo sa ila establishmento apang klaro sa video nga may participation ang mga ini sa pagpanakit sang customer nga ginapahayag nagwaras. Dugang pasang natungdan hibaloon man sang PSTMO team kung sino mga involved sa nasamit nga insidente kag usisaon angot sa natabo. Naibaloan nga ang Drink SLS Bar ang isa ka bago bukas nga establishmento sa syudad sang Iloilo. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera